Naglabot na sa 773 tanan kapanimalay ang nagkalaguba sa rehiyon 6 tugas ang Bagyong Egay. Kung sa diin, 50 ang totally damage, kag 723 naman ang partially damage. Sandi gini sa pinakaulihi nga situation report sang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o kon RDRRMC 6. Sa nasambit nga numero, 9 ang nagikan sa Aklan, 153 naman sa Antique, 64 sa Iloilo, kag 547 tanan sa bahin sang Negros Occidental. Sa karon, padayon pang pag-consolidate sa Balor sang kahalitan. Kini si Kabanderang Maria Grace Castellano, nagabandera sa matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.